Sa number 3, 80,000 ka mga volunteers kag mga supporters ni presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. ang ginapaabot ng mga tambong sa reclamation area sa Bacolod City sa Miyerkules. Inisunod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga nagsiling man nga hindi magdubo sa 25 ka mga alkalde sa Negros Occidental ang nagasuporta sa kay Marcos. Parayon nga nagadamo ang nagasuporta gikan sa mga local candidates para sa kay Marcos kag sa Pebrero 23 mapatod ini sa mga tambong suno sa kay Ferrer. Yara si Vice Presidential candidate Sara Duterte sa rally kasubong man ang mga unity senatorial candidates. Pagasugdan ini sa isa ka motorcade alas 3:30 sang hapon gikan sa Silay City padulong sa Bacolod kag ang Grand Rally ginapaabot magasugod na 5 sang hapon. Kagang Grand Rally, ginapaabot magasugod la 5:30 sang hapon. Sunod sa Vice Gobernador, ini pagpakita sa puwersa na ni BBM Sara kag tion man nga mapatpat sini ang ilang nga plataporma. Sa tunga sang kampanya kag pagtipong sang tag sa kakandidato, ginsiligman ni Ferrer nga nagakaigo lamang magpangibabaw ang respeto sa isa kag isa. Lanta sa 25 anay, pero nagdugang. After this 23, ipakita ko sa inyo kung sino ang mga mayors na because through the line na ni. Di na kamo magtago-tago. Kay it reflects man kung bahala na sa inyo da kung magtago kamo o kung into mga 80. 80,000. Yeah. All over Negros Occidental. Dala na nata all over. Ang tanan niya supporters. When I say supporters, ano na na yan. LGU, kag ang volunteers. Show of force ang ano gid ni kung how many ang naga-support sa candidacy ni Bongbong Sara.